Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Mayong gabi, kamusta naman mga palangga ramon tagpalamati region-wide mga palangga kita sa nabilini sa kauras 15 minutos karong adlaw Sabado night petsa 28. Apat na tulog na lang magabulag naman sa ato ng bulan sang Mayo. Ato naman nabiyabihon ang pagsulod sang bago nga bulan, ang bulan sang Hunyo. Sabado naman ng edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman kapuwersa sa aton news team ato siling nga mga correspondent sa padulo naman sa pinakaulihing labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton siling nga mga kapulisan sa Central, Southern, kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Tagsa kagabi sa silinga palatuntunan mangin katimbang naton ang ato silinga Patrol 2, Crosswind Patrol. Magaserbi mata kag durunggan oras sang kagabihon, padayon nga nagalibot sa pila ka bahin sa probinsya, dakbanwa sang Bacolod. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night nato sining nga pagpangalagad, buylog nato ng Puwersa Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto aksyon, Papang Nixon Tahom. Pagbantay man naton sa mga update sa balita nasyonal, balita internasyonal. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa News Center, pang Sabado ng edisyon, Justin Report, Breaking News, Flash Report. Ginatutukan nila ni Action ang Defensor Lisay. Of the magkita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter dito naman sa Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico sa Kinandan. Ang inyo sinialagad ang korman sa Action Night Patrol Program
Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa labilin isa ka oras. 12 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Nagahilira na ang aton sining nga mga kaaksyon tagpalamati. Lagi sa aton sining nga Facebook Live. Palihog lang, like, kag share para everybody happy. Stay tuned ha, ayaw magsaylo, ayaw magpatay-patay sa inyong monitor sa cellphone. Tagaan na karon chimpo kag ligwa ang inyo sining nga mga panamyaw. Greeting sa aton sining nga mga kaaksyon. Ang mag-asawa nga si XZ kag si Joconi Esteves kapacheck attendance lang sila sang akon idol kagawad sa barangay Panukoy upod ko sa barangay council ang akon Lodi kagawad Peter Maymay Noble sa mga Noble family dira sa SP Village full force na ya way liso-liso da ang magliso patay huya magliso kadaragyo isa na da mga ngakig sinanay Tessie Noble igang kaginanay Tessie Noble da ko mag-liso-liso kasang radyo ya Totong Noble iga niya ka na ya mo man si Kapitan Bibing Noble ang mag-amay nga junior kag senior si Rex Mustang kag Junior Noble nagapaurok-urok sa Action Night Patrol ang kumparing kong gwapo way man unaw man pamati Arnel Binares Senior ang Junior Araman si Toto Andro Mamon Binares ang mga Binares family dira sa Alihis full force na yan wala na yan liso-liso ang magliso patay huya. Mabulubog na ang panahon naton sining kagabihon. Muna siling kong kadahapon. Hindi gid malikawan gato pa ang ulan Kumain ng ulan kay do tulo taliti lang. Hindi gid man sa magbaskog kay kung magbaskog sa tiwasaag Wasaag ang mga customer nga naga shot subong nga gabi. Di man Sabado night mong gahataw man. Friday kag Saturday night amo nang mga adlaw nga para sa mga nagabulubanding nga mga barkada ka mga amigo bla magpamilya kaon tapos kaon shot gamay ulo pamati kag lantaw sa bulubanda kag ulo acoustic paano malingaw mo man kagulingon mo bla kung kaysa problema kag trabaho lang ang imo sini atubangon dumdumon Huwag permi ng kasulap, sulok-sulok mo. Kapyar ka mo na. Kung problema ng permi, kung trabaho lang permi ang atindiron ta, na may chimpo, kag ligwa, ka mga makabulubanding, why not? Twice a week. Importante, malipawan mo kadali ang mga obra kag problema, bla. Ang problema, unay niya slawas ang tao. Importante ang problema, may solusyon. Solusyon nga litihin mo, hindi sa illegal nga solusyon, ha? Munang iban kakalit, gidya. Bisan paano, man sinim lang nga bisan pigado, ha? Pag may solusubra ka, may bulubulyada ka man, para nga malingaw man ang kagulingon mo, pamilya mo, dibla? Kung kaysa kung problema ng dumdumon mo, doon nagasakit ang ulo mo, nagasabat sa sulok-sulok mo. Kung sa ginakurinti pang di mo sinibulsa, abaw, doon nagadugang ang problema mo. Kung ang bulsa mo gadulo. Kung ang iban, san paano, bulubanding, tagpila ka bulubutilya. Bagay, wala naman subong korpyo.
Kung mo na siling ko mag-inom ka mo, hindi lang magpatama. Huwag lang husustuha lang. Pagpauli mo sa balay, husto mo lang iihigda kag itulog. Hindi ka na magranda, di ka magwalda-walda pa. Napasi mangin problema, pasang kaingon mo da nga nakakatulog, nakagapahuway-huway na. Inom para bulong kapoy. Ang importante, ang inom sulod sa tiyan. Ayaw lang sa ulo, ha? Huwag man ka mo ginadingutan nga mag-inom. Yung mga tao kung saya nga, bisan hindi na kaya, hala, pabira. Dugay-dugay mamubod na lang. Dugay-dugay matulugan na lang sa lamisa. Isang sobra nga inom. Nga pamubod na pato. Hindi na na-intsakto yan. Inom mo na tapos ibubod mo lang. Anugon. Mag-inom ka, kontrolon mo ang kagalingon mo. Para man na sa tao mo. May mga patimaan kung kaysa nga hindi na magsulod sa ginawa mo. Puntat ka na dayon. Hindi na pagalaha kag sigiha pa kay sigurado ko ibubod mo ganiti kanugon sa ginkaong kaginbayad mo. Dibla? Nan. Amo ng taktika. Inom hindi lang magpaga. Ulos to halam lang ng puli kag inog pahuway-huway. Kaling ko sa do di magid makontrolar no kapag ko mga grupo mo upod mo bla. Talagsa mo lang mo kisa kakitanay kag gabulo banding. Sa di kakita oras mo kagahon ng libro. Sabi ko mga ginasalusaba kang mayong lawas ang marikolkol karagoy. Kalipat ka nga kagahon ng gali. Ano ko magpuli ka bla. Hindi ka pagbantayan ni misis mo kag ampakon kalabador nga plastic. Ano kung plastic? Kung sarti, sakit-sakit na. Mo na siling ko, likawan tagit ang pag-inom kung nagadala tas lakyan. Isa pa nakabagay ha. Huwag kita permi kakalipat, nag-remind. Basta kanina kainom, ayaw na magdala pa sa lakyan. Kaya ang iban do tikalon man. Kung makainom gani, gagawa man ang sugid kapag tikalon niya. Hindi pare kaya ko niya. Hindi problema. Ako pa. Dugay-dugay balitaan si Migo ya. Ato ay dasok sa gadalan kay aksidentes motor ya. Nan. Ano bla? Nang lan may self-control ka kung si Action Ricky Arsaga pa. Ibutang sa proper timing. Na, kana. Ayos, ayos. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:55 na. Laban sa mga ulo ilimnan, may mga ulo acoustic eh. May giman ko nagkainom-inom ka, damo sumsuman, tapos may mga music na hindi balagan salmatian. Ay, doon nagadahog lang ang beer sa tutunlan mo. Ayaw na pag haliti ang lawas mo. Ang lan kontrolon mo gid kung nakainom ka. Ayaw na magmaoy, ayaw na magkita kontra kay pagkaaga sigurado binulsulan mo gid na. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:56 na. Antes sa mga report gikan sa ato sila mga correspondent. Una-una nang report sa ato sila Patrol 2. May mga ginrespondiran sa aksyon na dahil nga mga aksidente tulo temprano pa. Halong ha. Madanlog ang dalanon kung nakainom ka kasi mag-ike sa agibo balintong kagid Bal David. Ayaw na paghaliti lawas mo. Uli na temprano pa kung hindi na kaya. Kung may sarakyan kung nagamotor ka, hindi mo na kaya, pag di pasahi ka na lang, taxi ka na lang para pagpuli mo safe and sound. Pili na ang motor mo sa ginaimnan mo. Hindi na kung madula da. Check ang observation report sa ato sa nga Patrol 2, ato sa nga Crosswind Patrol. Namustahon ta paglibot-libot ni Action Dale Salazar Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports.
Aris Action Del Salazar sa report sa Patrol Observation. Del, maing gabi, press kami in. Yes, happy weekend. Happy Saturday, Actionary. Kay sa aton sa mga kapsyon. Kadamo kayo na nahidlaw si mga Actionary. Kabi nila, ikaw kayo na mapungko. Sa ano? sa Action Report. Sa edition. Gusto naman na do package deal na nayagag daw ubos sa ginta. Ako manggani. Masunog ta, masunog ta. Ha? Reserve ang energy sa gabi. Sa bagay, ti kaya ta pa na. Ano pa na man? Galing ka ti ihatag ta kay kabudlay naman nga ma-overuse ka bala. Amugin. Oh, na. And subo Actionary kadamo sa nagasulog sa mga kapiestahan diri sa mga syudad sang Bacolod. Ay? Dira sa area sang Barangay Alihis, no? May mga event Actionary kang ginapatigayon na bangod charter, no? Anniversary sang Barangay Alihis. Mga usually Actionary kung may mga papiesta, may mga event, may mga competition, at sako-sako subong, no? Ang may mga kapisangan ng mga barangay officials ang mga Actionary take lead, no? Sa pagpanguna sa mga aktibidad nga patigayonon para at least mangin mga sinadyahon man ang kapistahan sang Barangay Action Eric. Usually, kung may mga piyesta Action Eric, diriya may alagriya sang mga linay, mga competition, mga liga, Action Eric. May ara nga matsugay. Yes, may ara pagid mga mga kumaga mga boxing pa din. Oo, may mga boxing, no? Ang Kumbaga, Actionary, ang mga aktibidad or tradisyon during fiesta, nakpanay baboy, boxing. Ano na ako ba maglantap lang, boxing ka blang gakwan ka blang sa kawayan bla? Nagasaka? Nagapungko ka blang sa kawayan, nagaboxing ka, kita kas na? Ayo! Tapos mahulog ka sa tubig or sa lutak na. Sadya na. Ang mga Actionary ka subong. At dila sa area sa Barangay Alihis, may mga event sila subong nga Actionary ka. Kaya mo to last time, area sa Barangay Sumaga, nagsaulog man sang kapistahan. Mayroon man sang ibang palig ng barangay dili sa Marcial sa Bacolod nga magluwas sa mga competition Actionary. Kasubong makita natin sa social media nga may mga paligaman, no? Ining atong sila nga mga sanggunang kabataan nga after pila ka tuig nga wala naka-stage sining mga basketball league, mga volleyball league, mga football league, ti subok Actionary ka balik man, no? Bangod nga napabilig natin nga manubang COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod Action Eric. Ti sa mga nagapamyesta, especially kung may mga inom-inom, relax lang kung nakatughong na para at least ikaw kita sa mga pablatter, no? Basta bala pukawan na si kapitan para lang magtambag sa yung mga kinagamo. Di mas may Actionary nga makontrol ang aton sining nga kaugalingon kung may mga sinadjust, especially nga subong indula ng curfew Actionary ka, ang tao subong may freedom na, no, nga pag paliwaliwa tubtob kagahon, pero din naton pag-abusaron ining freedom, no, nga pagkakasa sang curfew Actionary ka. Importante sa gihapon ang safety sang tao, especially kung ang seguridad, para at least avoid mala sa mga trouble nga ginatawag Actionary ka, nga kung nakainom na, mas mayong hipos kayo bala, o matamat kayo bala puli sa inyo sining nga balay, nga wala sang gamo o kung kontra Actionary ka. Para at least sa pagkaaga, makasabay ka sige hapon sang storya kung ano man nagkalanabo sa kapistahan sang inyo sining barangay. So man Actionary kung piyesta nga may arabas sa mga nagapangayaw, like hindi kayo tumandok sa isa ka barangay, pero bangod nga nag-interact kaya sa mga competition, mga beauty contest, dila ang mga competition nga pwede makwartahan pero may mga barangay Actionary nga bukas yan, no? Sa iban nga mga representative para at least maghatag ng lasang kalingawan kag mangin mas sinadya man ang competition samtang ginapatigayon ang kapistahan sang barangay. So happy fiesta lang dira sa area sang Barangay Alihis. Dira sa may Silita Gym Actionary nag-celebrate sila, no, sang mga event, especially ang sangguniang kabataan. And gina-congratulate naman ang mga nag-graduar, kadamo sa Actionary sa mga graduation pictures nga makita natin sa social media. No? Wala toong mga face-to-face, no, nga mga graduation
dili sa may syudad sa Bacolod Action Eric. Di makita nimo nga ti nakatoga Action Eric ang aton sining mga kauturan, mga pamatanon, mga kabataan na nga after pila ka tuig nga online class at least makuha gid na Action Eric ang recognition nga nagakaangay, deserve nila matapos ang 2 ka tuig ng COVID-19 pandemic. Sometimes nag-eskwela, nag-module, online class or online learning Action Eric. So muna subong makita nato na alam mo sa mga litrato no sa social media nga nagapakita sila mga graduation rites face to face diri sa may syudad sa Bacolod Action Eric, especially sa mga pribado nga mga buluthuan Action Eric. Daw ang iban gin-schedule sa mga sunod pa nga bulan sang Hunyo, pero ang importante dira is mag-abot ang June Action Eric ti alert level 1 man sige hapon. Tubtob sa June 15, 2022 Action Eric. Kay iban daw nagakasubo Action Eric ito last time mga previews nga mga graduates nga nag-graduate ba sa tiod sang pandemic tinasubuan sa Action Eric magod online ang ilas nga graduation. Pero this time this swerte ni subong nga batch no 2021 to 2022 magod sa cooperation man sa publiko na pabili natin nga malubong COVID-19 cases kung mag-Action Eric amo na siya ang bonus kag epekto nga napalubong COVID-19 cases may kita sa mga face-to-face graduation diri sa may syudad sang Bacolod. Subong Sabado sang gabi padayon Action Eric nga nagalibot ang aton sining patrol no kay na dito sa area sang Bacolod Government Center do wala gid nakaplastar hining mga ukay-ukay vendors naton hindi kay hindi mapaktan ang aton sining paniempo no subong gabi Action Eric. May time nga nagatulot-talithe, may time man nga wala Action Eric. Sibod dahito kung mag-start to sila sa sining mga ukay-ukay, kay wala gito ya tabo ng Action Eric, kumbaga open dito ya, no? Wala sila sa nga top or canopy man lang nga makaprotekta sa ila sidtong ukay-ukay. Dako gid Action Eric ang diferensya kung may ukay-ukay o kung wala bangod kay inati daw bangod siguro sa mga pag-ulan pagtulot-alithe ang tao hindi tuman kadamo dito sa area sa Bacolod Government Center. Pero makita mo Action Eric nga damo ang mga salakyan pero ti iban siguro nagapasilong sila sining mga salakyan Action Eric sometimes nagahulat nga maghulaw-hulaw ang pagtulot-alithe kaina sang subong nga gabi Action Eric. Makita naman naton dira sa area sang marketplace damo-damo nga mga pamatanon Action Eric ang nagapaliwaliwa no subong Saturday night iban dira sa ilati naga-reunion iban bagulang kita ay Action Eric bangod sa sako-sako man no sa sining mga tinion na kainati makita naton nga may mga comedy bar na Action Eric nagabukas no dira sa area sang marketplace nga magluwas sa mga acoustic nga ginatawag every Friday or Saturday night may area sa Bacolod Government Center nga may mga komedyante nagapatawa nagahatag sang kalingawan Action Eric sa ila sining mga customers para mas makaganyat pagid sa ila sining mga customers Action Eric. May iban nga ti bago sa curfew nga pag-list Action Eric tinerbing na diya nagakalipay nga ti extended ang ila sining operation Action Eric kung ti makita natin sa social media iban alauna, alas 2 alas 3, tugtog nga may arasang customer Action Eric nagasigi operate ang aton sining mga negosyante especially nga nagamat-amat sa buhi ang nightlife diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric. And reminder sa aton sining mga motorista magulo-halo Action Eric bangod may pila niya ka mga reported nga mga self-inflicted nga mga vehicular accident diri sa may syudad sa Bacolod Action Eric ina dito sa area sang Barangay Tangub no sa may Romailo Drive sa may Bangga Rusi Action Eric may sa matayo ka motorsiklo nga na-aksidente self-inflicted ti do minor injury man Action Eric ti ang matublahin na natabo dito sa area sang Bangga Encarnacion Mansilingan gani nga allegedly nadanlog ko na Action Eric arab lang dasik talagan mo basta ang dalanon nagpreno ka nalang-alang minagtabok nga salakyan kag dati amo na usually Action Eric ang ginatunaan
sang aksidente. Ilabi na kon duwa lang niya ang imo sini nga guma o kon motorsiklo ang imo sini nga ginadala, no? So hindi kita magkumbiyansa bisan na may ulan o kon init na mas maayo nga careful sa gihapon sa pagmaneho sang aton sini nga mga motorsiklo. Ang patrol sa Police Station number 1 Okay, balikan ta sa aksyon Dale Salazar na auto din sa linya ang mga kapulisan at torkit ay man action Dale nga nagalibot man sa tag sa mga area of responsibility kiti may order si Colonel Martier nga antaran nga mga patrol car hindi dapat magtiner kag mag-standby lang sa police station, dapat maglibot gid sa tag sa sini ka mga area of responsibility. That's why nga ato nga mga kapulisan ang mga patrol car ara na sa mga lugar bala nga sa diin sarang maka-standby kag makapatigayon sa tawag nga Police Visibility Patrol. Action Dale, please come back. Dale? Okay, dahil kita na na-adjust ang signal ni Action Dale Salazar, no? Sa sinigid nga mga tirion. Muna gani nga ang yes, atong kapulisan. Yes, Eric, sa na-mention to na ang patrol sa Police Station number 1, Ariglias area sang downtown, no? Nga nagalibot dili sa may siyudad sa Bacolod. Ang Police Station number 4 naman sa east nga portion sang siyudad sa Macodaction Eric present ang apos ng kapulisan subong Sabado sang kagabihon kagaya na siya may mga litrato makita na nakita sa social media nga may mga pagsinapol na no nga ginapatigayon si Mayor Albi Benitez dira kay na sa may Bacolod City Police Office I don't know kung ano ning mga preparation kag dugang no nga mga tikang or measures nga ipatuman di sa may siyudad sa Bacolod sa pagsulod sang bag-o nga administration actionary. Kaya na may nag-post sang litrato nati araman si Congressman Greg Sataya kag pila ka mga nagdalaw delikad gamay nga nga election actionary ka para at least temprano ang ila sining preparation with regards naman sa security matters actionary para sa masunod nga administration. So, for actionary ka maning observation report, kadulong sang patrol, subong nga Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon Dale Salazar, there you have it, observation report sa ato sa Patrol 2. Balikan na karon sa aksyon Dale Salazar sa tipo niya sa aksyon balita. Sa balik niya sila nga pagpangalagad. Standby na sa report gikan na sa ato sa mga correspondent. Standby sa report ni aksyon na Nelson Pateño. I-recap na nga ang resulta sang STL sa wala makakuha kina sa resulta ha. Unahon ta ang pag-recap sang resulta sang STL sa first draw kay na 23-25, 23-25. Ang second draw 10-15, 10-15. Ang third draw 5-7, 5-7. Ari naman ang resulta sang Lotto 655. Jackpot prize, why sa may nakakuha? 136.8 million pesos. Resulta 2, 3, 41, 15, 33, 46. Liwaton ko 2, 3, 41, 15, 33, 46. Resulta sa Lotto 642, jackpot prize wala sa may nakakuha, 39.3 million pesos. Resulta 9, 17, 23, 11, 13, 30. Ibaton ko 9, 17, 23, 11, 13, 30. May kapitira kay Madam Vanessa Mayo. Pulo pamahaw dirawa sa USA, Minnesota, Madam Vanessa Mayo. Morning na si mo Madam, halong. May gabi dira kang tamya ko dira sa akong father, sa kay Rolando Limaco, ga Monitor Permi, sa Bangga Totong Filisa. Kateber, kay Sir Edwin Pineda dira sa Manila, Kabulo Bakasyon Gamay, dira sa may Hilton Hotel, Atlanta, USA. Wow, sinya actually clear na clear signal nyo di. Siling ni Jomari Hamili. Tawhay sang knife ni Toto Jomari Hamili ba? Para siya sa Hilton Hotel, Atlanta, USA. Halong lang da Toto Jomari.
Bago lang kuno tapos sa panglabaho, shout out kuno kay Alvin Macaranas. Halin ina kay Lizel Briones. Milili Oligo sang Vani Cafe Highway Tangob. Halin na nga pagpaurok-urok. Kay Nang Bibing Severino, kay SB member, retired police captain Severino, sa kay Madam D.V. Negracia sang Manbil Royal sa Division, Barangay Tangob, ga-monitor gid sa aton ang dalan dira sa Taytay before ka magsulod, unsafe the road. Kay Bibing Mayor, please accommodate advice sa mga legal vendors. Di nga aara pa na sila tinikal nga aksyon. Siling ni Roy Tony Topal. Kay Madam Josie Cañete Pateño, Marilo Trabilia Catinoy, kag kay Jory Nifomoseno. Kay Madam Yvonne Butcher sa Germany. Nagabi dira kay Madam Yvonne Butcher sa Germany. Tamyaw lang ang iya silinga pamilya dira sa may Murcia. Sa kay Fernando Bongbong Narciso, may gabigid kay Mr. and Mrs. Auzo Joy Kenneth, paurok-urokin sila ba? Pamati sa Action Night Patrol program. Kay Ijel Dalagit, kag kay Maryvet Gonzales Serrano, pa-check attendance lang Ara sila paurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol. Kay Sir Roberto Pinida Jr. da may gabigid. Kay Sir Roberto Pinida Jr. Kapaurok-urok ka monitor gid siya. Regards lang sa pamilya Di Mabildo sa Hinigaran. Alin kay Maria Socorro Pajarillo Di Mabildo. Ay, puwerte. Sa kay Elgar Flores da may gabigid, no? Elgar Flores. Sa kay Ging Alib, kami lang si Lydia Sibulan dira sa may Villa Estefania. Sitio Olimbo, Barangay Kalapi. May gabi dira sa inyo. Halina kay Elgar Flores, kay Primo Noel Magbanwa Lagos, kag kay J. Maghamantok. Pa-check attendance lang sila. Sige, check tara mga report na gika sa itong siring nga mga correspondent. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari sa Labasyon dira, may gabigid sa La Carlota. Kay Parilito Tagalog, kay Manang Beth Tagalog, sa kabataan dira, labi na gid kay Inday Bea, ga-monitor gid sa ito, no? Ari na si Action del Sur Pateño, First District, San Carlos, Tuboso, Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari si Action del Sur Pateño sa report. Action del Sur, may gabi, please kami. Yes, aksyon na rin kaming gabi man kag sa aton sini nga mga ka-aksyon ayad na gabi kaninyo tanan. Nakita ko gito gabi send mo. Ati, good. Oo, wala sila guro ka-picture sang paro-paro gina mo na Basta may papapadala. Sige lang kay padala gina ni Kuya Maki Oo, daw makadlaw matagi daw ka, daw may imagine taman ng bitin bang sige ko dilap. Sige lang. Daw hindi ta may spilling man. Bayan ka vlog kada man nakabalo karon Amo gani man. So ang panahon aksyon Eric medyo matawhay sa aton sini area kag subong manti medyo halong lang kay manti medyo basa ang dalan matapos nga kay nasang hapon nagulan. Ang pila ka mga dalanon naton basa in fact sa may Tubuso sa tong nagligad nga adlaw isa ka tanker na tumba sa may National Highway sa Estrella sa may Banwa sa Tubuso. Malang kay wala nagalusot sa may Pangpang kay mo nang pinakadalom da Pangpang sa may diversion road bla sa Tubuso dagid sa likuan na tumba. Malang kay gin pagkatabo sa to gin flashingan sang bumbero sang Tubuso. Ti sa karon medyo nakuha na tong mga asayte
nga nagkalabilin dito. So medyo inay-inay gid kay konti magsigi ulan, may ara pa gid na nagkalabilin. Okay. So medyo halong lang no sa aton sini nga mga motorista nga nagabiyahe, particularmente dida sa Maestrella, sa tumbahan sa isa ka bunker truck diya sa may Banwasang Tubuso Action Eric. Sa Banwasang Calatrava, may ginamonitor karon ang Municipal Health Office. Ini may angot sa suspected nga EFP o kon acute flaccid paralysis bla. Oy. Ano ni siya ang kun sa pinulungan pa disease ang poliomyelitis. Action Eric. Kay man ano ni siya ka importante kay suno pa sa kay Chris Lorizo ang nurse to diri sa may Municipal Health Office. May isa lang ka kaso sa imo nga lugar, particularmente kung ma-probe abe, isa na ka gina-considerar nila nga ma-consider na sa nga outbreak. Okay. Bisan isa lang. So diri ang ginamonitor diri karon sa Banwasang Calatrava, isa ka 1-year-old nga bata nga ari diri sa may barangay Suba kag ini siya ang halin sa may Cebu nga nagapadulong diri sa may Banwasang Calatrava. Ang iya sini pamilya diri nag-star nagbulo bakasyon na dito sa may Cebu kag amo ni sa karon nga ginamonitor. Ginlantaw naman, ginkuhaan naman sa stool examination, kaga ginsubmit ini sa probinsya, kaga pagkatapos isubmit pag ini sa Metro Manila for confirmation kung bala may polio o kung acute flaccid paralysis ini siya, poliomyelitis, para nga ma-detect ag mabalaan ka diri sa may Municipal Health Office namon sa may Banwasang Calatrava. Ang problema diri, suno pa sa kay Lorizo, kay ini siya below 5 years old, wala ni siya nakakompleto sang poliomyelitis injectable blag nga ginahatag sang sentro. So amo ni siya nga ginabantayan karon sang aton sini nga mga health officer di sa Banwasang Calatrava ang iya sini nga sitwasyon kag kondisyon. Action Eric matapos nga ni siya 1-year-old pa lamang. Yari ang kabahin sa payag ni Chris Lorizo sa interview sa Action Radio. AFP, no? Acute flaccid paralysis. Ano na siya? It's a disease, poliomyelitis. It's from Barangay Sumba, 1-year-old na bata na siya who came from Cebu. But dili siya unconfirmed suspected lang siya. That's why acute flaccid paralysis lang disease. But that's the scientific name, no? That's the disease official name. But commonly known as poliomyelitis. Gina-examine pa lang iyang stool. So gikuha na mo siya stool and gina-submit na mo siya sa province as per instruction sa ila, no? And then from them dalhon pagid na siya sa Manila ang stool for confirmation. Ang nakaano lang is ani na 1-year-old is because dili siya kumpleto sa vaccination. More so na iyahang IPV na vaccine, no? Ang poliomyelitis niya nga injectable na vaccine is wala na hatag. Wala na siya nakukuha. That's the danger because below 5 years old siya. So hopefully wala gini siya na kay isa lang kakaso sa poliomyelitis or AFD ma-confirm outbreak na gina siya. Ginatawag because Philippines is poliomyelitis free. Country, oo. So, hindi siya natawag sa Calatrava? From Calatrava, taga Calatrava siya, resident, but they came from Cebu Dugay, nagbakasyon. And then pagbalik nila, na siya? So, iyang wala na complete diri? Wala na complete sa Cebu siya? Oo, sa Cebu siya nag-reside sa dito ng balik niya. 6 months wala niya nakuha na ang IPV na vaccine. So, wala na follow-up puro rin. So, Moto Action Eric, ang kabahin sa pahayag ni Chris Lorizo, ang nurse to sa Municipal Health Office, in charge man sang
epidemiology surveillance disease diri sa may Banwasang Calatrava. Report gikan diri sa Banwasang Calatrava. Ka-aksyon nyo, Nelson, pati nyo nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Nelson Pateño, unang report live gikan sa 1st District area sa Calatrava, Toboso kag sudad sa San Carlos. May kabidira sa kay Jocelyn, kay Nida Biliote Olarte, sa kay Lai Marvin. Dira sa may Kabugwason, pa check attendance lang siya. Kapaurok-urokin siya. Si Edeline Labrador Claridad, tamiyaw lang si Papaya Edmondo Claridad, sang barangay Tabunan, kag tiyo ko nga si to Buddy Labrador sa Las Piñas. Kapaurok-urokin sila kuno. Salamat kita. Sa Hermelinda Homes, Mansilingan, Familia Awing, as always, ga monitor gid dalin kay Sammy Roger Awing. Si Toto Ray Jantan Villalon aran na sa barangay Purisima, Banwasang Manapla, no? Ernesto Paul Paranyo. May gabi action Eric, tong it's na lang tas ini, mentras ga muni. Sa kay Lai Marvin. Birthday mo buwas, Lai Marvin. Anong ginagreet mo birthday? Merlin Nalaw Lapitan, may gabi igid. Toto JP Ahina, good evening. Nagapaurok-urok kido. Toto Ronnie Gordon and family, pa-check attendance man. Si Sally Auki Di Sosa sa Sambel Age, Saraman. Sakto gid sir, daw ga lingin-lingin lang gamay ulo kag paghigda mo uragok tayo. Siling ni Ronnie Gordon. Kuni Laparanda may gabi sa Laparan Labanyego kag Parisya family. Ali na kay Connie Laparan sang Pandanon DSB. Mario Olvido Aquisa, kami lang pamunuyo sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring Silay. Nanay Mary Sigobia may gabigid. Sa Putataytay sila dira ni Nato Escoltero sa Sumag kag kay Tatay Eli Antonare sa Purok Makawiwili, Punta Taytay. Ga monitor gid no. Sinday Blasa Raman, si Arlene Anerdes dara sa Barangay Baliwagan, San Enrique, ga monitor gido. Si Arlene Anerdes. Ni Biliote Olarte, salamat gid sa imo siling nga 50 stars ga monitor gid sila. Josephine Lacson, great ko lang si mother-in-law before night ends. Happy 104 years old birthday. O puerti ba? Josepina Lacson. Alin na kay Josephine Lacson. Kimpio Lokag retired police Jerry Sinoro, ginatamyaw gid ni Barky Tri. Ramon Caglilia Taton, Maninoy Rimo kag Maninay Clarita Tampipi, sa Clark Tampipi, dira sa may Gardenville sa Division sa Barangay Tangog, kapaurok-urokin silaw. Sa Barangay San Jose, Palay City, ginatamyaw lang si Anita Muesco. Alin na kay Utay Benedicto. Ay, puerti. Makahilo Joshua, mayad nga gabi kay Makahilo Joshua. Kami ako lang dira si Toto Ayan, kag ang girlfriend niya nga si Mary Rosalie Olivias. Kay Tatay Teddy Rihida, Tatay Rona Trava Rihida. Kay Alanzin, may gabi dira kay bigo ko Alinzin. Ay, Alinzin. Daw mahuya man taba. Check attendance lang si Alexis Wingwing Torre sang UK. Tamyaw lang pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid, pamilya Torre. Kay Materisa de Roque, kapaurok-urok kinsawa. Salamat gid. Sige, halin sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Aring palos ka report na Aksyon Roger Gutib, live report. Ika sa area sang Cadiz, Escalante kag Sagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo.
Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa ito mga aksyon, sa ito si Action Eric, mga balita, gikan diri sa may siyudad sang Cadiz, kag pinaka mga police report nga sa din nato kinigitutukan at sinati medyo nagtupa gining ulan, Action Eric, kaina, pero subong niya medyo okay na yung tempo. Ini nga hapon mo perte. Nagatupa ang ulan, kag basa hapon subong ang pila ka mga bahin sa higad sa mga dalanon. Pero ito simentado ka dala niya medyo malabala na, pero mga higad-higad niya. Ati nagalama gyapon, Action Eric, ang ini nga mga bahin sa porsyon sa dalan. Muna nga sa gyapon, ga-remind kita sa mga motorista, magalong-along gyapon, tungkol may mga porsyon sa labi ng higad sa simentado ka dalan, nga basa pa sinre kay madanlog para sa pagbiyahe. Now, pila ka mga balita kaso si Madurong Masimas ni Oda. Ang isa ka aksidente, Action Eric mo, hindi ko ka tarupangod nga ang pamangkot ko to sa kapon sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Si Police Major Jake Barela naglito, Action Eric, kay may isa ka aksidente sang motorsiklo dire sa bahin sa Hacienda Bayabas, Barangay Tiglawigan. May mga alas 5 pasado takman sang kahapon, pero ang among aksidente na way manaton gidayon na way na lato na ginakuhaan gina sa data kay minor injury malanga. Pero sa kulihi nakita naton sa blatter nga amigo tinigili nga pulis nga siya do ka buot sa mga amiguhon. Bla si Police Major Jake Barela glito. Ang ara na gaida sa agin katuan sang responsible sa rescue kagidala sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic. Now, sa report si Police Major Jake Barela alin sa siniman nga duty dira sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagasakay sa isa ka rouser bilang motorsiklo kag padulong na kutani man diri sa bahin sa siyudad sa Cadiz kiti diri siya pauli sa Cadiz Subdivision, Barangay Tinampaan. Pagkatabo sa among aksidente sa may Hacienda Bayabas National Highway, kaya daw medyo gaulan-ulan man to. Sunod sa report, nag-overtake ini siya sa isa man ka wala ibalaan to nga bihikulo kung isa ka salakyan. At pagkatapos na mismanage niya ang pagbalik balasang iya sini nga ginamaniho nga motorsiklo kag nag-slide ini sa dalan. Pero sa nasiling na tonte pag-slide niya, naka-unconscious sa mga injuries sa nagkalala nga bahay sa singalawas perkisa sa tukapon nga medyo malang mga minor malang mga injury to. Tapon galing kay tuwagi ko dayon makarecognize sa iya nga si Police Major Jake Barela glito. Kapag kakita na ton nga lingko daw okay naman. Lingko minor injury malang, natural malang nga may kakatabo ng mga aksidente labi na gikon madanlog ang nalan Action Eric. Sa sina naman nga sitwasyon tiara gin record kag responderan man to sa kapulisan kag naka-record gin sa blotter entry nga na slide sa motor ng nasakyan niya si Police Major Jake Barela. Sa ibang paraton nga mga balita sa ato siling nga pagtutok sa gapon sa mga balita informasyon, may ara nga ginsurrender Action Eric nga arbas naman sa bahin sa kapulisan ini kabahin sa padayon bala nga programa sa pulis ning armas by Lubugas kag sa ila sini nga tokhang kontra ginadilian nga pusil. Ang report nga ini Action Eric ang surrender para sa satak na sangaga kay na kag ang ini nga armas isa ini ka solpak nga may ara nga isa ka live ammunition nga gin turnover isa man ka concerned citizen nga gin kilala kay Leopoldo Cartagena y Gregorio, 44 anyos edad kag residente ini sang Villa Cristina Barangay Zone 1 sining syudad. Suno sa iya sining nga panaysayon nga ang ining armas ang madugay naman sa iya gagya gusto niya nga i-turnover ini sa kapulisan agod nga hindi naman ba Action Eric nga
mahimo pa basi kung maunay pa sa niyo kung mangin isa pa ini kami sa sing ila siniya nga kabuhi. So ara na karon sa maayong nga kamot kag suno pa sa kay Police Chief Marshal Judge Romar Bayuna na wala na iya sang anuman nga kaso nga tubangon sini ang nag-turnover kawaydo sinagitagaan pa siya sang iya sintiligangon ukon ang bugas baylo sining armas nga gin surrender action erect. So far daw na ito madulong nga report pinapasalamatan tala sa Eric bala ang mayo nga formodasyon da sang Metro Bacolod Hospital kay tiara na subong akon nga apo si Jan Enoch kay si Jan Enoch gutib kay operahan kay man nahulog as Eric sa ako naglumpat kalin sa Catre bla and then daw mo talo plasada to nga natufod yung kamot kasi patika fracture gid no. Kagap salamatan taman si Dr. Hans Kokhin bla. Ang ako gani pagano sini pag-pronounce kani abi ko Kokhin kay J-I-N C-O-C-J-I-N. Gali kay pag-pronounce ni Doc Hans Kokhin. Nga ginapasalamatan taksonere kay man gin hatag ya libre ang iya siniserbisyo no kaga hospital na lang ang amon nga ginbayaran kag ang anesthesiologist amo lang to no so dako katama sang bulig kag salamat kid kay muna no may mga doktor nga kaangay kay Doc Hans Kokhin nga naga bulig sa mga nagakinahanglan. Amo nga tumadulong nga report para sa Action at Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Edi sa Action Roger Gutib nga report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Ayo, salamat kay Action Roger Gutib live report gikan sa area sang Cadiz, Escalante kag Sagay City. May gabi dira kay Selvet Yap. No, kay Madam Selvet Yap. Kag sa kay Police Captain Elmer Bonilla gariyo ang hepe sa station number 7 ka monitor sa aton. Salamat gid kay Police Captain Elmer Bonilla kag sa mga kapulisan dira sang Police Station number 7 ka monitor gid sa aton, no? Meribeth Gonzales Sirano may gabi gid kay Romela Cervantes Dalagon, Manjo Arnejo, Ijal Dalagit kapa urok-urokin sila ho. Kamati sa Action Night Patrol. Kay Toto Romar Tamayo da may gabigit. Toto Romar Tamayo and family. Kay Huma Lumina. Nagapaurok-urokin. Si Juliet Cabristante. Ara man na. Juliet Cabristante. Gapaurok-urokin siya pamati. Sa Luwanta Report di Aksyon. Arlo Tikargi ka naman sa 3rd District. Mga natipo niya sining mga aksyon na balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Aksyon Arlo Tikargi number 3 sa report. Aksyon Arlo, may gabi, please come in. Aksyon Eric sa sining palaboton nga adlaw sang Lunes magapailan na sang kaso ang ining apat ka mga persona nga nagladakpan sa isa ka operasyon nga ginpatigayon sa magatapo sang Manapla Philippine National Police din ining apat ang nagbilar ini sang Presidential Decree 1602 kag suno sa report nga ginpahalag o kon ginpalayag ni Police Senior Master Sergeant Ibon Berha sang Manapla PNP nga sa sining palaboton nga Lunes paila na sang kaso pinaagi sa isa ka regular filing of the case ang ining apat ka mga persona nga nagkaladakpan sa isa ka illegal gambling operation nga ginpatigayon sa mga pulisan dira sa Banwa sang Manapla. Ang ining apat ang nadakpan ini mga takna alas 9:35 sang gabi dira sa may Zone 4 Barangay Chambiri, Banwa sang Manapla kag sa matandaan sa aton sini nga mga tagpalamati Action Eric ini sila ang ginkilala nga mo sanday Miri Rose Nation
nagapangidaron ini sang 28 anyos ang edad isa ka soltero o kon isa ka dalaga. Robert Bailoses, 44 anyos sa edad may asawa. Adelfa Basa, 53 anyos ang edad may bana. Kag Ronilo Misahon, 16 anyos ang edad isa ka minor de edad. Tanan pumuluyo sa nasambit nga lugar. Ang ining apat ang nadakpan ini sang mga operatiba sa pagpamuno ni Police Captain Jenic Bermudez sang Manapla Philippine National Police din nagahampang ini aksyon Eric sang Pusoy 2 nga akto gid nga nadakpan sa mga kapulisan nga nagbelar sang Presidential Decree 1602 ang ining mga nagkaladakpan kag natigayon nga nakuha sa ila posisyon kag kontrol kamo ang 210 pesos bilang taya kag subong man ang ila sini nga gingamit nga playing cards din ang suspect o ining mga suspect ang ginrelease naman temporaryo sang Manapla City Philippine National Police gikan sa detention center o kon custodial facility after nga ini sila ang nakaservice ang 24 hours reglementary period. Ang ining mga suspect ang magapangatubang sang kaso sa sinipalabuton nga Lunes nga igapasaka sa ila sang mga kapulisan. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kina sa Arlotica reporting live gikan sa 3rd District. Tinatamyaw talang gali happy birthday sa kay Chay Merna Tabungkay, no? Manang Mirna Tabungkay da. Ngayong gabi gid da. Kag happy birthday sa kay nang Mirna Tabungkay. Ga-monitor gid sila subong dira sa barangay Baliwaga. Anong preparasyon da sa birthday ni nang Mirna? Naman das Toto Romar Tamayo, Kolya naman da guro. Mati ko doon 3 kalitson, baboy. Naman das Didays, Bibi, si Babet. 3 kalitson guro da na preparasyon, halo guro da subong. Sa birthday ni Manang Mirna Tabungkay, no? Sige. Happy birthday, More life ka good health para kay Manang Mirna. Para mas tasusan, para mas manang biti, aba. Tansaw, Dalawang report kika naman sa 5th District. May balos ka report sa aksyon na BJ. Pasible. Sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon BJ Pasible. Line number 3 sa report. Aksyon BJ, mayang gabi, please come in. Aksyon Eric mayang gabi, natigayon na nga napasakaan iya sang kaso angot sa paglapas sa RA 9165, Section 5, kag 11, si Mary June Hover, alias Tata, 42 anyos, kasado, kag residente sa Margarita State, Barangay Paglaom, Banwa sang Binalbagan, sadtong Mayo 24, 2022. Kung matandaan, Action Eric, gindakop si Hover sa pinaagi sa isa ka bypass operation sa gintigub nga puwersa sang Binalbagan PNP sa pamuno ni Police Captain Elender Bosquillo, hepe sang Binalbagan Police Station, PNP Drug Enforcement Group kag Special Operation Unit 6 sadtong Mayo 23 sang silinga tuig, las 8 ang takna sa gabi sa bahin sa Margarita Street, Barangay Paglaom sa nasambit iya nga Banwa. Sa piyat nga bahin, Aksyon Eric napasakaan naman sang kaso angon sa pagbaylar sa RA 9165 man sa gihapon, Section 6 kag 11, sadtong Mayo 25, silinga tuig Sanday Rufa Ubara, 32 anyos, soltero kag residente sa Barangay San Vicente, Banwa sang Binalbagan kag Loni Abria, 41 years old, soltero kag residente naman sang Gregorio Subdivision, Barangay 3, Siyudad sang Kabankalan. Kung matandaan, Aksyon Eric, ginadakpan man si Ubara kag Abria sa isa ka bypass operation sa Kabankalan Police Station sa pamuno ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, sa idaluman sa direct supervision ni Police Colonel Raymond Cruz, hepe sang istasyon, sadtong Mayo 24, 2022, takna alas 8:55 sang aga sa Room 9 sa Japs Pension House.
sa Barangay 3, Siyudad sang Kabankalan. Para sa Action Night Patrol, ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinakson BJ Apasible, report giga sa 5th District. Magabalik ang iyo siring palatuntunan Action Night Patrol. When we come back, balik ang report ni Action Dale Salazar. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon tandaan. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi ginagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic or ng traffic dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa itong pangalagad. May gabi dira sa kay Mr. and Mrs. John Bernasol and the family. Dira sa may aning barangay Panukoy sa pamilya Bilaong. Sa kay Pari Art kag kay Kumari ko Ninet Ilagison kay Hado dira. Ihad Arjane kag kay Ihado Leo. Dara sa may Farmville. Monitor gi sila sa aton sila nga pangalaga. Kami ako lang dira si Jorlan, nagautod ko nga si Rap. Akon mga katiyaan, amo si Mama Diday. Monitor gid siling ni Toto Romar Tamayo. Sakay Mr. and Mrs. Frankie Alhado and family, mayong gabi gid. Sa mga kapulisan dira sa Banwa sa Morsya, monitor gid sa ato, no. Sakay Emmy Turado, monitor man diri sa inyo nga para tuntunan. Salamat gid sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group naton nga mga taxi driver. Tarantanang kapulisan sang BCPO nga nagamonitor kada gabi. Salamat gid sa inyo sini nga pamati. Kay Norman kag Morina Alvarado dira sa Pahanukoy nga monitor gid, no, si Norman kag Morina Alvarado. Sa kay Manang Melba Valderrama dira sa kay Toto Carlo Valderrama mo nga SK chairman. Sa kay Onggok Abapo and family, Mr. and Mrs. Onggok Abapo and family. May gabi gid sa pamilya Sinarosa kag sa pamilya Barayoga. Kay Toto Joby Damasco da kapaurok-urok siya. Balikanta nga to sa nga patrol to. Balikanta sa Action Del Salazar sa isa nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Del Salazar sa balik report. Dave, please come back. Action Eric lubos ang pagpanginwala sa subject sa drug bypass operation sa PDEA kay nasang hapon dira sa area sa Puro Kabugwason barangay Mansiningan sila sa Bacolod nga iyama droga nga na-recover sa otoridad Action Eric kumadumduman na 102,000 balor sa suspected shabu ang nakuha sa kontrol kag posisyon ni Alain Rojo 46 anyos wala sa trabaho kag ginakabig nga high value individual Action Eric sa aligasyon sa PDEA nga drug den ang iya sining balay Action Eric ginpanginwala man sang drug suspect ang ining impormasyon according sa iya sadto may mga persona gid man nga nagakadto dira para mag-usar sang illegal nga droga pero naguntat na Action Eric sunod diri sa the subject sang bypass operation nga according to Action Eric hindi tanan nga droga nga na-include sa inventory sa PDEA i-Action Eric kundi may jutay lang siya according sa sining nga aligasyon. Pamatihan nato na si Alain Rojo alias Pedro ang subject sa drug bypass operation. Hindi mo na akong guro kaya hindi mo na bro ako na kayo mo din sa ako mo. Do talang imo da? Gamay mo na akong kaya. Gamay. Ting ibang sila din naghalin.
Ilan din nila, bro eh. Oo, lagi na pa, pasuyot eh, mga... Wala man siyang... Hindi na taon. Hindi na to, diyan sa una yan eh. Sa una? Pero naguntat? Naguntat, may amnel akong kadto, mo nang gisuyot na kami eh. Ining duwa, kilala mo ng duwa? Oo, pagpadbalay na mo. Oo. Nag-uusara mo nila, Simo. Wala na siya. Sagwa na sila ng dakop. Actually, report sa lamang sa tingog sa drug suspect na si Alin Rojo. Damayuhon ko sa iya nga pahayag kag sundil, no? Gamay lang ko niya. Gamay lang ko no iya Kay kung makita na generic sa mga litrato kaina, no? Sa mga inventory, may mga bulto ya sa suspected Shabu. May nakuha siya sa ning control kag possession na generic. Kamuto kay na ang palayag sa mga witnesses sa gitna, ang mga barangay officials sa barangay Mansilingan nga depende na ina sila sining presentation sa korte ag papamatud-an na generic kung ano ka matuod ang ila sining allegation nga hindi ila ang mga droga nga na-recover sa PDEA. Nagapabot ko kayo na nga mambar sa nga dutan lang ako niya. Ang iba na ko yung plante na sa PDEA. Amo mga ni action Eric, pero kay na duwa niya ka mga kaupdalan nga malalaki nga dadakpan man. Do wala sila nga manakuhaan sa illegal nga droga action Eric, pero according kay PDEA alias Red, nga magapakatubang sa sigihapon sang kaso bangod makabig nga violation ang pagbisita sa lugar nga ginakabig nga drug den action Eric. Actually, ang duwa action Eric ang Malila, ara sila sa guwasang balay, pero nagahulat sila sa delivery sang Shopee action Eric tinatabuan nga ara sila sa area sang ginsulod o kaginkandaka ang drug bypass operation. Samtang sa Police Station Number 8, gin-confirm ni Police Major Jory Puerto Jefe sa Police Station Number 8 nga napasaka na ang kaso administratibo, partikular na ang grave misconduct action Eric batok sa police nga si Police Staff Sergeant Ferdy Vinya sa mga siyang ginreklamo nagligad ng mga 25 nga ginaligara nga stigo siya sining nga tinawag action Eric sa leksyon na for kay Puerto ang admin case ginpasaka sa nga tagreklamo nga si Romel Lapore sa may Internal Affairs Service Office dili sa may Old City Hall sa may siyudad sa Bacolod action Eric. Pero sa Lucay Puerto, nakadepende na action Eric sa iyas nga mag-evaluate sa kung ano nga kaso ang ipasaka sa police base man sa iya nga ginhimo. Kung madumduman, gindinay sang police nga nangastigo o di ginsumbag lamang sila pore matapos nga na-delay ang pagluto sang leksyon. Mga update, kabalita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Light ka. Salamat gid Patrol 2. Maayong gabi dira kay Richard Artisola Alpiere. Ga monitor pagingagaw pa sa. Sige, gusto ko pa chimpo ko lang alang na. Action Night Patrol program Sabado edisyon liwat ini magatakop. Balik naman kita sa Lunes. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga napanagan karong gabi sa kay Action BJ Apasible, Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, Roger Gutin. Action Dale Salazar, back to back sa to piloto, Action Papang Nixon Taho. News Center Action Andy Pensor Lisay. May gabi dira kay Emi Turado ngagaw pa si Emi Turado. Ato sa mga technical partner diri sa Studio A si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up kay Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With the IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sakal sa mga Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Chief Engineer Noel Peñalan. Sa kalanda ninyo sa lagat ang Kurban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbano ng Gasiliga. Dios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong kapagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! God bless the Philippines!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.